Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Action Radio Philippines Saturday Time, alas 6:13. Ang oras ginadulong sa inyo sang Sked Marketing. Tagkimo sang Panyawan Plus Herbal Capsule ukon manunggal with mangosteen. Panyawan ukon manunggal liniment. Celebrity Kojic Soap. Hug Celebrity Beauty Soap. Oras ginadulong sa inyo sang Doc Alternativo. This time check is brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. Aksyon Balita Evening Edition. Magadulong sa inyo sang mga nagapanguna nga balita lokal, national, international, sports, kag entertainment. Aksyon Balita Evening Edition. Kag karon ang inyong news team. Una sa balita, una sa aksyon. Mayong gabi siyudad sa Bacolod, Western Visayas, kag Bugos nga Pilipinas. Welcome na sa pangalagad sa Aksyon Balita Evening Edition. Karon nga daw Lunes sa Hunyo 29, tuig 2020. Makitan kita live sa amon official Facebook page kag sa YouTube channel ang Aksyon Radyo Bacolod Gumawatian pagi sa www.actionradyobacolod.com.ph. Kaming inyo mga tagbalita. Aksyon and Defensor. Kag Action Dale Salazar para sa mga headlines. Sa una kita sa mga balita lokal. Duha ka balay sa barangay Pahanukoy gin-sealed off matapos nag-positibo ang 29 anyos nga siman nga nag-home quarantine. Western Visayas nakarecord sang 35 ka kaso sa COVID-19, may 2 ka kaso nga halin sa iban nga rehiyon. Sa balita national, DILG nag-issue sang show cause order batok sa opisyal sang barangay nga nagpatigayon sang prosesyon sa syudad sang Cebu. NTC mag-issue sang alias shutdown order batok sa ABS-CBN pagkatapos magakuha sang panugyan na halin sa Solicitor General. Kag sa aton balita international, South Korea ginahingyo sa publiko nga ipaiway ang pagbakasyon kag likawan ang pagtipon-tipon sa tungod man sa na-record nga panibago nga pagsaka sa kaso sang COVID-19. Sa sports balita, Neo Phoenix Boss nagapati nga madamo pa sang Pinoy players ang magasunod kay 30 Ravenna sa Japan League. Kag sa atong balita entertainment, Yang Constantino ginako nga naparanoid tungod sa lockdown. Una sa balita, una sa aksyon. Detalye sang mga balita lokal pagkatapos gidamang sini.
Sila sa aksyon! Lasay sa 19 Action Radio Philippines Standard Time kagaron sa litali na sa mga balita lokal. Gin-sealed off ang duwa ka mga puluyan sa may purok NHA Village 1, Barangay Panukoy, Syudad sa Bacolod matapos ginag-positibo sa COVID-19. Ang sa ka-29 anyos nga siman nga nagpaidalam sa home quarantine sa mga lugar. Ginpahayag ni Barangay Kapitan Yolanda Nobles ang Panukoy nga kagabi lamang niya nabaton ng report kag ang resulta sang swab test ang sa kasiman nga makabig locally stranded individual nga nag-positibo ini sa COVID-19. Sunod sa punong barangay ang nag-positibo ang nagdiretso pauli sila puloy-an sa Hunyo 16 kag wala naglabay sa husto nga proseso sa pagpauli sa mga LSI. Ang nag-positibo nagsakay lamang sa barko sa nila kompanya nga may ruta padulong sa Bacolod City. Ini ang gikan sa probinsya sang Cebu kag nagatrabaho bilang seaman nga nagabiyahe inter-island sa Pilipinas. Sunod ba kay Noble, ang Barangay Health Emergency Response Team amo ang nakadiskubre nga nagpauli sila puloy-an ang nag-positibo nga wala nag-abiso sa barangay. Gilayon gindala sa quarantine facility sang syudad ang nag-positibo hagin paidalom sa swab test. Tapos kaya mo na subong ang amon nga ginhimo paghahambal pala ni Doktora Hinsoli nga ara nang iya nga result gin seal off niya namon ang iya to nga balay. Nabatian si punong barangay Yolanda Nobles ang barangay Pahanukoy. Ginklaro ni Barangay Kapitan Yolanda Nobles ang Barangay Panukoy nga nag-ayo ang locally stranded individual kon LSI nga magpaidalom lamang sa home quarantine kay ginpahanugutan lamang sa barangay matapos ang inspeksyon nga ginpatigayon sila puloy-an. Suno kay Noble, wala nakagwa o kung naghalubilo sa iba nga tawo ang nagpositibo tungod nagtener ini sa isa ka kwarto sa ikaduha nga panalgan sa ilang nga balay. Pito tanan ka mga persona nga apektado sa ginpatigayon nga lockdown apang nagpasalig si Noble nga magahatag sang bulig ang barangay ilabi na sa pagkaon. Liwat naman nga nagpangayon sa bulig kag kooperasyon si Nobles sa mga pumuluyo sa Barangay Panukoy pagi sa pag-report kung may mga bag-o nga nag-abot nga makabig PUM kag wala nagpahibalo sa barangay. Ini ang pinakauna nga COVID-19 positive sa Barangay Panukoy. Sa iban nga balita lokal, padayon pa sa gihapon ang diskusyon sa konseho sang Barangay Mansiligan sa may syudad sa Bacolod matapos kon angot ini sa plano nga pagpatindog sang cell site sa tungod sa reklamo kag kangawa sang pumuluyo nga nagatiner malapit sa lugar. Ginpahayag ni Barangay Kapitan Boy Pico, nag-apply ang dito telecommunications isa ka Chinese company sa Barangay Mansiligan na gud makakuha sang resolution interposing the objection kag rekomendasyon nga ihatag sa syudad sa Bacolod sa plano nga pagpatukod sang south side sa may purok matahom sa may Barangay Mansilingan. Ang kangawa sang pumuluyo ang posibilidad nga epekto sa ikayong lawas nga madulot sang radiation halin sa south side hinali madayon ang pagpatukod sini. Ginpahayag man sang kapitan nga sa unang public hearing wala masulbar ang reklamo bangod wala sang eksperto nga makahatag kasanagan sa reklamo sang pumuluyo. Liwat nga magpatigayon sang ikaduha nga public hearing ang barangay. Kaupod ang pila ka ahensya sang gobyerno agud matalakay ang issue. Ang south side ang ipatukod ang may katason nga 36 ka metro. Nagsaka sa 307 ang kabilugan nga kaso sa COVID-19 sa Western Visayas matapos nadugangan sang 35 ka panibagong nga kaso sa diin ang duwa halin sa nagkalain-lain nga rehiyon. Sa ginpagwa nga datos ng Department of Health of Western Visayas, 19 ang sa probinsya sang Iloilo, ano mang sa syudad sa Iloilo, tig-isa naman sa syudad sa Bacolod, sa Guimaras kag Aklan, 5 sa Negros Occidental kag ang duwa taga Valle Hermoso Negros Oriental kag syudad sang Coronadal, South Cotabato. Isa naman kataga Arevalo, syudad sa Iloilo ang naka-recover sa masakit. Ang 307 ginalakipan sa 170 ka-aktibo nga kaso, 126 ang recoveries kag 11 ang napatay. Sa dugang pa nga balita lokal, gingakibot ni Provincial Disaster Management Program Division Head Dr. Z. Fard Gerhard Kailiana ang impormasyon nga iyan gikan sa Philippine Coast Guard angot sa natanan nga pag-abot sa mga locally stranded individual bus nga adlaw gikan sa Metro Manila. Suno kay Kailian, wala sini ginapaabot nga mayara pa sang barko nga gintugutan nga makabiyahe padulong sa Bacolod kasunod sa ginhimo sang national government nga pag-suspend sang biyahe para sa mga LSI. Suno kay Kailian, ila na nga nabaton karon nga adlaw Lunes ang memorandum gikan sa DILG angot sa mga desisyon apang natingala ini nga mayara pa sang barko nga gintugutan nga makabiyahe gikan sa Metro Manila siniman mismo nga adlaw.
King klaro man sining nga wala pa sila sang kompleto nga detalye o kon impormasyon ang sa kadamuon sang mga LSI nga mag-aabot diri sa Negros Occidental. Nagnubo sa masobra 50% ang enrollment sa pampubliko nga eskwelahan sa syudad sa Bacolod subong nga school year 2022-2021 ikumparar sa school year 2019-2020. Sunod kay Councilor Renesito Novero ang chairman sa Committee on Education base sa pinakulihi nga datos nga iyan nakuha sa Division Office sa syudad as of 9 a.m. sang Hunyo 29, mayara sang 49,321 ka mga enrollees sa elementary, junior high kag senior high school. Mas manubo ay comparar sa 109,867 tinalik na niya tuig. Sunod kay Novero, lagip sa mga factor nga iya ginalantaw sa pagnubo sa enrollment amo ang kahadlok sa COVID-19, ang uncertainty sa modality nga gamiton sa pag-edukar sa kabataan kag ang problema sa pinansyal. Nga pangabay no Novero ang mga ginikanan nga ipa-enroll ang ilang kabataan para padayon nga magka-eskwela kasunod nga wala man sa tradisyonal nga face-to-face classes nga patigayunon. Buwas nga adlaw Hunyo 30 magatakop ang enrollment period sang DepEd nationwide samtang gintalana sa Agosto 24 ang pag-umpisa sa pagpatuman sang distance learning. Una sa balita, una sa aksyon. Lasay sa 25 Action Radio Philippine Standard Time ang detalye sa mga balita lokal ginadulong sa inyo sang DTX 500 o gali ang paginom sang DTX 500. Bawod mayari ni sang tatlo ka mga anti-diabetic properties sa Charantine nga daga panuos ang glucose vicina nga daga control sa mga blood sugar kag polypeptide nga may kaangay nga epekto sang insulina. Mag DTX 500 capsule sa kada adlaw ang produkto nga DTX 500 ang pwede na ma-order online kag ma-deliver sa inyo nga balay. Magbisita lamang sa www.kalusuganyan.ph or pwede man i-check ang Kalusugan Yan na Facebook page. Sa aton mga ka-aksyon, pinaka-importante nga halungan gid naton ang aton man ikaayong lawas. Sagod malikawan ang mga sakit, dapat epektibo man nga food supplement ang aton kinahanglan. Ginarekomendar ko sa inyo, Santon Plus Gold. Mas gin panami kag mas gin epektibo kag bangod may ara ini sang extracted nga mangosteen, balunggay, amarguso, garlic kag spirulina. Ang Santon Plus Gold epektibo nga makabulig sa diabetes, mahigko dira nga dugo, hypertension, inflammation, bukol kag iban pa. Santon Plus Gold mabakal sa mga butika. Una sa balita, una sa aksyon. Detalye sang mga balita nasyonal pagkatapos gid lamang sini. Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sinong may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya o bumahin. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na ring COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba. Dahil maaaring ilang araw pa bago lumitaw ang sintomas na ubo, sipon, hirap sa paghinga at lagnat. Pwede ring wala kang nararamdamang sintomas, ngunit nakakahawa ka pa rin. Pag-uwi mo sa bahay, maaari mong mahawahan ang iyong pamilya. Kasama na rito ang lolo at lola mo o ang mga magulang mo na may edad. Sila ang may pinakamahina na depensa laban sa virus. Ang mga may sakit sa puso, diabetes, high blood, at iba pang pre-existing conditions, at mga buntis, mahina ang panlaban sa COVID-19. Kapag na-infect ang taong mahina ang immune system, posibleng magkaroon siya ng malalang karamdaman at kailanganing dalhin sa ospital. Sa patuloy na paglabas ng bahay at pagpunta sa pampublikong lugar, tinatayang maaari kang makahawa ng 3 pang tao at sila makakahawa ng mas marami pang iba. 20% ng mga nahawa ay maaaring maospital at dadami ng dadami ito habang mas kumakalat pa ang virus.
Bukod sa dumaraming COVID-19 patients, marami pang ibang may sakit ang nasa mga pagamutan. Ang mga pasyenteng malubhang-malubha na ang karamdaman, hindi na maaasikaso. Wala ring lugar para sa mga pasyenteng may ibang karamdaman. Kaya nating iwasan ang patuloy na pagkalat ng COVID-19 kung iisipin natin ang kapakanan ng iba. Kailangan nating isipin at kumilos na parang bitbit na natin ang virus para hindi ito kumalat pa sa iba. Sundin ang social distancing. At hanggat maaari, manatili sa loob ng bahay. Kung talagang kinakailangang lumabas, panatilihin ang 1 metrong layo sa ibang tao. Maging malinis din sa katawan at sa kapaligiran. Parating maghugas ng kamay gamit ang sabon at tubig. At i-disinfect ang mga bagay na madalas hinahawakan. Ang mahalaga, mapabagal natin ang pagkalat ng COVID-19. Para mas kakaunti ang mga kailangang magpa-ospital at mabawasan ang mga Pilipinong magkakasakit. Magiging epektibo lamang ito kung mananatili tayo sa bahay. Sundin ang social distancing. Isang maliit na sakripisyo para sa buhay ng kapwa nating Pilipino. Tulong-tulong tayo. Let's beat COVID-19. Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, Lasay sa 31 Action Radio Philippines Standard Time, kagaron sa litali na sang balita national. Nag-issue ang DILG sang show cause order balot sa mga barangay officials sa ginaligar imbolbado sa pagpatigayon sang prosesyon sa may barangay Basaka sa Nicolas sa syudad sang Cebu. Apisar nga may ginapatuman nga enhanced community quarantine sa lugar. Sa isa ka statement ginpahayag ni Interior Secretary Eduardo Anyo, iya gintuginan ng PNP, CIDG nga magpatigayon sa investigasyon hag magpasaka sang kaso batok sa mga opisyal sa barangay kag organizers sang amo nga kahiwatan. Suno kay Anyo, hindi nila pag-itolerate ang anuman nga violasyon sa quarantine protocols hag wala man nagauntat ang ila pagpahanumdom nga dako ang risgo sang transmission sang COVID-19 sa tion nga magpatigayon sang mass gathering. Magapangayos ang panugyan ng National Telecommunications Commission kung NTC sa Solicitor General agad nga pasiradaan ng ABS-CBN nga nag-aere sa ilang show pagi sa cable kag satellite television sa sulod sa malapit 2 ka bulan nga gin-shutdown ang free-to-air TV channels kag radio station sini. Sunod kay NTC Commissioner Gamaliel Cordova ang ABS-CBN ang nagpa-air sa pila nila ka mga show gamit ang frequency sang Amcara Broadcasting Network, ang kompanya nga may 49% nga share ang TV network. Dugang pa ni Cordova, nga gingamit man sang TV network ang ila prangkisa nga nag-expire sa tuong Mayo 4 kag cover sang Mayo 5 nga cease and desist order batok sa network. Apang tungod nga gina-question sang ABS-CBN ang mando sa Korte Suprema, ang NTC ang magapangayo sang guidance angod sa ipagwa nga order batok sa ABS-CBN. Sa iban nga balita national, gayong klaro ni Trade Secretary Ramon Lopez nga wala pa ginatugutan nga mag-operate ang mga bar sa mga lugar nga ginpaidalam sa General Community Quarantine. Ini matapos ang pagka-aresto sang aktor kag TV host na si KC Montero kag 99 kay iban pa ngayara sa sulod sang bar kag restaurant sa syudad sang Makati sadtong Domingo sang gabi. Ginpahayag ni Lopez subong nga adlaw nga ang bar ang wala ginatugutan nga mag-operar si dalom sang GCQ areas pero ginatugutan naman ng ilang restaurant dining function nga mag-operar tubto +9 sang gabi. Nag-claim ang mga pulis nga nagpatigayon sa operasyon nga ginbailar sa mga gindakop ang social distancing protocol pero nanindugan naman ang aktor nga ilagin sunod ang mga quarantine measures. Ginapangabay ni Senator Leila de Lima sa Quezon City Court ni basura ang kaso nga disobedience to someone batok sa iyo may kang tanan sa ginaligar, delay nga trial kagakulang sang ebidensya. Sa panibagong nga mosyon, ginapangabay sang kampus ng senador sa Quezon City Metropolitan Trial Court Branch 34 nga iabsuelto sa de Lima sa kaso may kang tanan sa ginaligar paghingo sini sa iya anay driver nga si Ronnie Dayan nga hindi pagsundo ng sabinas sa nga House Committee nga nagamando sa iya sa pagtambong sa hearing sa tuig 2016.
Dugang pa, ginaligar man sa kampo na Dilima nga makapila ka beses ngayon postpone sa prosecutors ang deadline kag hearing may kang tanan sa pag-file sang husto nga affidavit ni Anay Oriental Mindoro Representative Reynaldo Umali ang testigo sa kaso. Nagapakita lamang suno sa kampo sang senador nga ginlapas ang korte ang matarong ni Dilima para sa speedy trial kag disposisyon sa kaso. Una sa balita, una sa aksyon. Detalye sang balita international, sports kag entertainment. Pagkatapos gilabang sini. Agapas yung banwa, mabugaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamati, alamon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon, aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinagang piligan. Padayon aksyon radyo. Magkulong nun kag negosanon, inyong nga pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon, aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sansan ano nga kahilangan. Responsable nga pagbalita, padayon na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon nga may dala pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo.
Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Action Radio, bakolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginagampikan. Balita na sa aksyon! Kagsalita niya sa aton balita international, ginapalimitahan na sa karon ang movement sang pumuluyo sa South Korea matapos na record ang panibagong nga pagsaka sa kasos ng COVID-19. Partikular nga ginapangabay sa gobyerno, amo ang pagpaiway sa bakasyon kag pagtipon-tipon sa publiko, partikular na sa trabaho kag sa mga religious facilities. Sa report sa Korea Centers for Disease Control and Prevention, 42 ang panibagong kasos ng COVID-19 kag sa kabilugan may 12,757 ka kaso nga may ara naman sang 282 ka napatay. Sang Hunyo 20, ang daily tally nagsaka sa 67. Ini ang pinakataas sa sulod sang masobra 3 ka semana. Nagpabutyag naman sang kahangawa si South Korean President Moon Jae-in kag nanawagan sang istrikto nga tikang agud nga mapunggan ang paglaptas sang virus. Una sa balita, una sa aksyon! Sa sports, balita ginapaabot nga madamo pa sa mga Pinoy basketball players ang makahampang sa iban nga liga sa iban nga pungsod. Ini matapos ang desisyon ni third year Ravenna nga maghampang sa B-League sang Japan. Hag mangin kabahin sang team nga Sun and Neo Phoenix, isa ka first division team. Negapati ang boss sang Phoenix nga si Chief Executive Kenhiro Hongo nga madamo pa sa mga Pinoy players ang magasunod kay 3D sa Japan Liga. Sa press conference, sa diin formal na pakilala sang team si 3D Subong Adlaw. Ginpahag ni Hongo nga hindi ini makapati sa nakita ang Pinoy nga atleta nga daw kaangay sang American player. Gintawag naman ni Hongo si Ravenna bilang maayo nga player sa Pilipinas. Una sa balita, una sa aksyon! Kag sa ating balita entertainment, aminado si Yang Constantino nga naging paranoid sila sa iyabana sa itong lockdown tungod man sa COVID-19. Gin-share ni Yang kung ano ang epekto sa iya kag sa iyabana ang kahadlok sa panahon sa quarantine samtang yara sila sa probinsya. So kay Yang, hindi sila mahimos sa ilabalay. Rason nga agod nga madula ang kahadlok, ginhimo nila nga kalingawan ang pagtanom sang utan kag nagbakal man sila sang bunit para sa pagpangisda. Subong nga nag-relax na ginako ni Yang nga nakakadlaw sila sang ilang nga mga ginhimo. May isa man kawagay nga natuna na mag-asawa sa panahon sang quarantine, kag ini ang mga buhi sang simple. Una sa balita, una sa aksyon! Lasay sa 42 sa Action Radio Philippine Standard Time. Inyo nabatian ang kabugusan ng mga balita sa Action Balita Evening Edition. Karong nga adlaw Lunes sa Hunyo 29, 2020. Saluwat kaming inyo mga tag-balita. Action and Defensor. Tag-Action Dale Salazar. Una sa balita, una sa Action. Sa Bacolod Action Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon!